Broadcasting. Pretty Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng This portion is brought to you humble ourselves and pray. And turn from our wicked ways. Forgive our sin and heal our broken. Mayong hapon sa atin mga palanggang mga tagpalamati. Ari naman si Tita Will mga magalingaw sa inyo karon nga hapon sa palatuntunan This Is My Life. Tub-tub tak na alas 3. Biyernes karon nga adlaw. Nobyembre 29 tuig 2019. Sa aton dira mga palanggang mga tagpalamati, ano man niya subong nga adlaw man, no? Subong gid nga semana. Ang party bala sa sunog, so gina-remind ginaton ang tagsa ka mga nabilin sa tagsaman ka mga puluyan sa mga establishments dira na ang extra nga paghalong
Pero sa aton panimalay kinahanglan gid, no? Kung maghalin kita sa balay siguruhon gid wala sang nakasaksak, no? Wala sang naka-plug, naka-off ang tanan. Man kabudlay sobra ba lang nga pagsalig kiti masinta ulan-ulan naman di daw medyo mabugnaw naman ang palibot Kita mo sabtanay lang ti amo na siling neton wala sang malain sa nagahalong. Masubo man pero ti natabo na. Nagligan nga adlaw, ano lang to, di ba? Pila kakabuhi ang nadula sa pagkasunog sa Halva Pension House dito sa Dalan Luzuriag, Dalan Gonzaga. Update na kabati lang ta kaina nga nadakpan na tong duwa ka suspetsado. Kaina nga dan sang aga-aga pa di naman sa West Negros University STI sa likod. Pagkatapos, iyaw lalang dugay. Umingaw na naman, nagsabat dira sa may barangay bata. No? Kinanglan lang paghalong sa mga nabilin sa iton puluyan, sa mga ara dira, basta gani may salaksakan. Kinahanglan maghalalong kita tanan, kay mabudlay kung kita ang masunugan. Okay, Tita Wea. So, relax lang kamo dira. Opdenay kita ni Tita Wilma. Samtang kamo dira nagapahunay-hunay kag naga-relax sa inyo tag sa kanahamtangan. Iban pati gahiluhingagaw paguro sa ilang mga palaniyagahon. Basta importante ang inyong mga palamatin na nagaupod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. So bantayan man naton sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Babaye nga ton letter sender, ba nga problema man sa relasyon nila nga duha sang iya ni boyfriend nga nagaplano na nga magpakasal hibaluon naton kun nga naga problema gid siya. May tahong naton nga lelentunon. Of course, inyo man mga greetings o pwede man ang inyo sinikaron mga opinion kag piece of advice o pwede man sa personal nga advice ni Tito Wilma sa halin sa para sa atong letter sender na pwede natin mapadala sa atong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag araman na ang aton sa ni Facebook Live, Action Radio Bacolod, pwede kita dira makapadala sang aton sa ni mga greetings kag aton man mga opinion. Aton man tag sa ka-horoscope pagi sa atong tag sa zodiac sign, okay lang. Type nyo lang dira. Pero syempre nga ito na rin matahom nga lalantunon para sa inyo karon nga hapon from Matt Monroe. Who can I turn to? Can I turn to when nobody needs me? Naman sa aton mga palangga, mga tagpalamati.
Kag syempre pilaman ka naton ka mga greetings karon dugay-dugay sa iton sa ni text hotline kag sa iton man Facebook Live. Pero daligi lang sa iton man mga kauturan dira sa inyo pagkinahanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulag para man sa inyo pagkinahanglan. Sa mga okasyon kung sa man nga mga events nga gusto ninyo dikurahan sa mga preska nga bulag, ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand ginahamtang sa likod sa Bacolod Bay Center. Kung kamo maghalin diri sa bahin sa nga Bacolod City Public Plaza pagkadto sa reclamation area, bangga wala na siya. Likod sang Bacolod Bay Center, ara dira pangitaan nyo ang Christine and Johnny Flower Stand. Pero pwede man ninyo makontak ang cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Sige, nyo lang ina. Pwede kung, let's say, kung subtanay man lang kamo, okay, go ang transaksyon. Alas 2:02, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Inday Ginny Hisulgon, Tita Wilma, mayong hapon. Salamat, kid. Ati Wilma, good afternoon. Pag-greet ko lang family Porcel sa Mansilingan, Grandville 2. Halin kay Willina Porcel. Kay Sir Roger Francisco, good afternoon, Ma'am Wilma, watching from Isabela. Salamat gid. Kay Pasita Tolentino, watching from Manila. Magandang hapon po lang sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat diyan. Ayong nakikinig sa atin. Thank you so much. Bapaamo ka na ibatawe Judith Calves Pamposa. Hi and hello sa imo. Kay Tuto Kim Jukhaden and mayong hapon to. Salamat din. Kag kay Inday Pasita Tolentino. Of course, kay Inday Grace Batuon. At hi, Tito Wilma watching here in Baguio. Good afternoon. Thank you so much. Kaya good afternoon, Ma'am Wilma watching from Kuwait. Cecilia Hinese. Mayong hapon lang. Mayong hapon, Tita Wilma. Tamiyaw ko lang na Brillantes family kay Lenny Agustin, sing Lagasan, Bago. Kay Lola Kunsing Doria sing Purok, Marang Mandalagan, halin ina kay Jack Balaan Berador. Matiyag ko, avid listener, gina siya sang Jack Balaan nga drama mo ko hapon. Okay, James Cañete. Welcome, Soguton, former yes. Insakto na siya. Thank you so much. Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami diri permi sa Binalbagan. Tamiyaw ko biliog, Tita, si Manang Ruby, Yuhan, Nanay Benchi, Mama Juliana Roma, kag si Chaymila Olarte. Wow! Nagapataya sang STL. Thanks, good Tita Riza Bernardes in Tugao. Okay, kay Abeth Aplaon. Kay Abeth Aplaon, salamat gid. Maayong hapon sa imo. Kay Inday Mary Grace Eugenio Formin. Siyempre, aton suki man nga wala nagauntatag sa kahapon. Live na live. Heaven, thank you so much. Sige, adugangan talaga na ako ng aton sini nga mga greetings dara. Naga-monitor lang ko di Japon sa Action Radio Live and Facebook, Tita, from New Zealand. Franklin Tilohio, salamat gid and good afternoon. Good morning dira, I think, sa inyo, di ba? Okay, pero ang aton mananay DTX 500 capsule, inakinanglanon ginaton para sa aton healthy nga liver, para sa complete management sa aton siniatay. Ang DTX 500 capsule, tandaan nyo lang, may detoxifying compound din na siya nga nagatinlo gid sa aton atay. May mga active ingredients man, phytochemicals, kag antioxidants, pangontra sa paghubag sang aton siniatay. Gani kinanglan, tipigan, halungan, proteksyonan ang aton siniatay para maging maayong aton pamatyagan, mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal dira man sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, diri DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag ang Klinika di Alternatibo Medicina. Relax lang, si Tita We magabalik para sa itong sulat sa sininga hapon pagkatapos sini. Southern Plus.
siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Yes, Tita We? Tita Wilma, pabati naman sa family, pabati. Sorry. Pabati. Hi, Tita Well, pabati naman sa family Lagada at family de la Serna sa Pulupangan. Pulupandan siguro, kag sa Bacolod City. Okay, sila ni Margie, Nining, Maylene, kag Tatay Paking at sa lahat na halin kay Michael Lagada. Salamat, sir. Yes, kay Martin Aliling, good afternoon. Mayong hapon po, ma'am, watching from Imos, Cavite. Kay Mark Anthony Villar, Silan. Sila niyo, Basta Radio. Action number 1. Thank you, sir. Kay Sir Ed Hilado Tawe, good PM, greet lang ko, family Hilado sa La Carlota, kag sa Taluk, Bago City. Kay Sir Ederica Fort, ha? Sa Christine Taxi, salamat gid, kag good luck sa imo pagbiyahe, ha? Adlaw-adlaw, kag siyempre sa tanan man nga mga drivers naton nga mga kauturan, nga nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Sa tanan nga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Rinin, wow, salamat. Thank you so much. Kay Heart You, Flor Daliza, nga nagaupod sa aton. Salamat mayong hapon lang da. Ay, Tita Web. Okay, salamat gid uli. Inday, Christine. Kag tamyaw lang lihog man ng Romel pagsubiron gapungko sa Dalom Indian Mango. Tatay Tony, Nanay Biging, Manang Riza, Nora, thanks Tita Wilma from Beb's Mango Stand sa Bangga Julia Valladolid. More power and God bless. Salamat gid sa imo, Inday Jean. Sa atong text hotline si Action Tawi, good PM. Lihog na be weather update. Edwin Inisang Lagran, ha. Thanks Ged, na. 81-85, okay, dugay-dugay tagaan. Takas ang update sa aton sa weather, ha. Tita, mayong hapon, tita, may problema ko. Okay, karon lang na. Tagaan tama na tiyempo. Kay mabasa gidya si Tita Wes ang sulat naton nga para karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang ato letter sender sa karon nga hapon, nagpatawag ini siya kay Ashley. Ang sulat ni Ashley malipot lang. Kag ini nagasiling, Dear Tita Wilma, good day sa imuta. Ma-share man ko sang akon problema sa imo program This Is My Life. Hi lang sa tanan nga nagapamati kag sa staff sang Action Radio Bacolod. Tawagay lang ko kay Ashley ta, 26 years old, kag taga diri lang sa Bacolod. May boyfriend na. Engaged na kami sang nobyo ko. Pero, problema, hindi kami makapreparar para sa amon kasal. Kay hasta subong, nagasalig Japon ang iya pamilya sa iya, kag naglambot na sa point nga pati sweldo ko magasto pa para sa iya pamilya. May kaugalingon na siya nga balayta. Pero dira naga-estar ang iya parents kag pamilya sang mga utod niya. Grabe tawe, nagaka-stress ko. Tungod hindi ko kabalo kung paano namon paiguon
ang income namon nga duha. Ano ma-advise mo sa amon nga duha, ta Wilma? Damo man tani kami plano para sa amon nga duha kung magpangabuhi na kami. Salamat, kid. Ashley. Okay, kay Ashley, mayong hapon sa imo, kag salamat man sa sulat nga imo dirigin padala sa aton sa This Is My Life. Ang mahambalang gid ni Tita Wilma sa imo una-una, Inday Ashley, mas nami gid man nga kung magsulod na kamo sa pagpangabuhi, dapat preparado na, di ba? Kung hindi man gid well prepared, bisan paano may ara kamo nga mga plano kag naamat-amat na ninyo implementar. Pero kung kaisa, kung diin pa to nga ara na gani kamo sa point nga daw kanami na gid umpisahan sang tanan, may problema gid nga daw kabudlay hatagan kasulbaran. Pero antes man si Tita Wilma magpadayon, ang aton man ginahalad para sa imo nga ambahay nun, maghintay ka lamang. Ikot ng mundo ay hindi laging ihatid ka. Ka lamang. Kailangan mo'y tibay ng loob. Kinanglan magpakabakod ikaw sa karon nga sitwasyon sang imo sinilaw life. Nga kinanglan ma-overcome mo ini upod man sa imo boyfriend. Kay kung tani makita, taman mo nga do ka seryoso gid sa iya man. Kag sa pagtan-aw ni Tita Wilma, isa ini siya ka responsable nga klase sang lalaki. Nga bisan sino siguro nga babae hindi man pagbuyan. Nga mangin kaupod mo tubtob ikaw buhi
sa pangabuhi upo ng inyo tukuron nga pamilya. Di ba? Ay, Inday Ashley, yes, sa imo una-una kag saliwat. Salamat kag maayong hapon. Kay kabudlay una pa lang nga pamensar na si Tawe, ano hambal ko man, kay do kabudlay sang sitwasyon, Inday Ashley? Kabudlay kid, kay nga wala pa gani ka mo makasal, wala pa gani ka mo sang kaugalingon nga pamilya, ginabudlayan na ka mo sa pag-manage sang inyong income nga duha. Mabudlay tungod nga, bisan iya ina balay, misaling tabla, bisan iya ina balay, pero, arang ginikanan niya. Diba? Kabudlay basta ginikanan mo, yung enkwentrohon mo. Hindi gidya tawi nga enkwentrohon. Ako, kabudlay gidya ko ng ginikanan mo, ara sa puder mo. Upod mo, syempre, halimbawa, kung ikaw pa bisultiro o kung dalaga ka pa, imo tuo din naging pundar ang balay nga ina, ara si nanay kag si tatay karon nga mga sawa ka or mamana ka pahalinon mong ginikanan mo. Kabudlay sila nga sitwasyon. Kabudlay iplastar sang tanan. Dugangan pagyad nga ang mga kauturan niya nga nagpalangabuhi ara man galumon. Ti-imagine mo na ina nga daan day ka kasikot nga klase sa nga pagsinalayo sa sulod sang balay. Kung mag-impon pagid kamo nga duha once nga makasal na kamo, bisan wala kamo sang sinuktan, pwede man nagihapon kamo makasal, di ba? Pero bisan magsugod kamo sa pagpangabuhi upod sa ila tanan. Believe me, hindi kamo makapundar sang maayos ang inyo kaugalingon nga pangabuhi. So, isa lang gid siguro, mas wasyon ni Tita Wilma dira. Istoryahon mong boyfriend mo. Dapat solusyonan ninyo ang sitwasyon nga ina. Subong pa lang, nga nagaplano pa lang kamo sang tanan. Kay kun makasal na gani kamo, kag mag-ilulupod kamo dira, kag mangin magamo ang tanan, baw inay ko po, Diyos ko po. Kung kaisa mo pa halinan, nga mangin magamo ang inyong relasyon bilang mag-asawa. Pero samtang wala pa kamo nag-asawahay, early pa, istoryahan na, para hindi ikaw mabudlayan. Explain mo gid sang maayo kay boyfriend, ipaathag mo gid sa iya ang imo na batyagan, kag ang imo pananawan, mga posible nga matabo sa palaabuton. Bisan ano pa na iyan niya kasiling ara siya nga magatoy-toy, ara siya nga magaguide, ara siya nga amo ang mga pinsi. Hindi, day. Kay kun ara na ya sa sitwasyon, kabudlay, mabutang gid siya sa tunga-tunga. Masandwich gid siya, di ba? Tan-awon mo na nga daan. Dapat nga maintindihan gid sang boyfriend mo in case nga mag-asawahay ka mo. Nga hindi man sa silinga nagadinalok kamo sa iya pamilya, pero kinahanglan umpisa gid kamo sa pagtukod sang inyo kaugalingon. Kaugalingon nga pamilya. Bisan mabulubudlay pa, let's say for example, pika-engage na kamo, madayon ginaiya ang pagpakasal, di ba? Kaya tinaplano yung nanak mo, natalana nanak mo. Kung si Tita We, iya pamangkuton ko day, bisan siya pa na ang nagpatindog sang balay, o kung masiling naton, iya ang balay nga ina. Masiling ka na lang, nga soltiro pa man na siya that time, sang napundar niya ang balay nga ina, ti kay nanay, kag kay tatay na lang. Iamuhan mo na lang na bala para wala bala sang hindi nami nga dulong-dumon nga magsulod sa pensar mo, kag pagkatapos batyagon mo, kag patapos abi mo amo nang ginahalinan pagtubo sang medyo lain na isang buot. Kag kung kaisa himuon mo pa na iya nga rason-rason o kung dahil para nga magluntad ang di maayo nga pagtinamdanay sa sulod sang pamilya. Tuod na iya day. So much better nga ari na di nga dan sa heart kag sa mind mo at total na tukod mo pa naman na ako niya opinion ko lang na. Total ina na tukod mo man kag nabakal mo man ina na para sang soltero kapati wala pa ta na inagkilalahay. Ano bi kun ihatag ta na lang na kay nanay kag kay tatay? Way nabot na day mga utod niya kay tiya. Amo na iya. Ara na sila tibudlay na maginamong ina. Gani ari lang tadi kay nanay kag kay tatay ma-focus sa hindi Ashley. Bisan mabulubudlay sa inyo total masugod kamo. Sugod na lang kamo binga duha sa wala. Suwestyon ko lang na iya. Suwestyon ko lang na iya. Nga kun pwede, sugod ka mo iya sa puno eh. Wala sa malain kung magsugod ka mo sa puno.
Magsugod ka mo sa puno nga may halimbawa isa ka bandihado, anong bandihado tawi gani? Isa ka bandihado nga bulutangan sang kanon. May duha ka mo kayahong nga bulutangan sang inyo nga laswa kung ano nang sinabawan. May platito ka mga butangan pinamalhan, kag sang sinamakan. May baso ka mo dang 3 ka bilog. Ang manumduman kung magsugod ka pa nga buhi, 3 ka bilog pinggan. Insakto na iya. Pero abi mo kung ano, kanami batsyagon nga ginabudlayan kamo sa pagsugod ninyo sa pagpangabuhi. Nga makabakal kamo isa ka kilo nga bugas pa igoon yung nga duwa, tungod ang inyo sweldo sa pizza 15 pa or sa pizza 30 pa. Ikaw nga asawa, dira man ni mo matun-an kung paano ang pag-budget. Mabatsyagan mo kung ano kabudlay nga wala asin. Wala sang kalamay, wala sa tuod-tuod. Pero palatandaan ni na sang pagtubo ninyo sa inyo pagpangabuhi. Nami ako maka-eksperyensya kamusang kabudlayan sa panugod sa inyo pagpangabuhi kay nagatubo ang inyo relasyon bilang mag-asawa. Nagliko na si Tawe Jutay pero balikan ko gid Inday Ashley since nga ginapangayo mo ang aton opinion kabudlay na day sulungon o konsuungon nga sitwasyon, let's say kung magpakasal ka mo sang boyfriend mo kag magsulod kang mag-impon kamo sa sinang sitwasyon. Gamo ginaya. Amo na gani nga mas nami na gid lang sugod kamo nga duha sa wala. Dapat siya maging prioridad niyo gid ang pangabuhi niyo nga duha sa pagsugod ninyo. Kay nga ang mapreparahan ninyo kag maplano ninyo ang pag-angkon sang bunga sang inyo paghigugmaanay, ang kabataan. Hindi ka magkahadlok, Ashley. No guts, no glory. Kuno mo sa pagpautwas ang imo balatyagon para sa bana mo. Gani, go. Sa bana mo, sa boyfriend mo, total engaged naman ka mo. Di sili mo gani, pati ang imo income na kung kisa, mahilabtan pa, kaya siyempre gasupot-supot ka mo, mahilabtan pa tungod sa mga circumstansya, kag pagkinahanglan man. Hindi man malain nga magbulig ka. Hindi man malain nga magbulig ka sa pamilya sang bana mo, kung pamilya sang asawa mo, pero dapat kahibalo ka man sa mga priority sa imo mismo kaugalingon nga pamilya. Ti kon pabayan mo lang na dako gina nga problema para sa inyo nga duha sa ulihi. Heart to heart talk, face to face, heart to heart talk. Plano kay kinahanglan nami iya nga ang pagdesisyon naghalinman sa inyo nga duha. Wala sang malainday nga samtang naganubyahanay pa lang kamo kag nagaplano kamo nga magpangabuhi, klaro ang tanan. Para nga manami kag tayuyon ang inyo pagsinalayo sa inyo pag-inupdanay nga duha sa inyo tukuron nga pamilya kag tukuron nga puloy-an. Klaro ang tanan antes kamo makasal nga duha. Pero amo na siling naton sa tanan naton nga himon sa aton kabuhi sa tanan nga bagay nga aton pagadesisyonan, hindi gid naton siya pagkalipatan. Ara siya nagatamod sa aton, kabalo na siya nga nagalibog ang ulo mo sa inyo relasyon sa boyfriend mo kung paano ninyo ina malampuwasan nga duha. Tawga siya kay giyahan niya ikaw. Tuytuyan niya ikaw sa solusyon sa imo problema. Opda siya sa inyo pagpangabuhi sa ulihi. Diba? Hindi lang sa pagpangabuhi ninyo sa ulihi, kundi subong pa lang. Sa tag sa kahitabo sa imo kabuhi, kinanglan ara gid siya. Inday Ashley? Okay, salamat gid. Kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man opinion sa sitwasyon sa atong letter sender, ara atong text hotline pwede ninyo dira mapadala 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017 plus ang inyo man greetings. Kag sa mga kauturan naman naton nga nagaupod sa Facebook Live, pwede man kamo dira maka-type, maka-share sa inyong mga opinion. Kung may i-share kamo, kung nakarelate kamo, okay man. Very much welcome gid ina sa aton. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang aton na Dr. Alfred Spearman Gustanti. Ang nag-isano nga supplement himo halin diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga may USFDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% kay nga ini siya may kasarang iya sa
sa pagkaayos ng abnormalities ang pag-function sang serotonin sa aton mga blood vessels, sa aton mga kaugatan pagkato sa aton ulo na amo ng rason kun nga nagabatsyag kita sang migraine. Abnormal ang pag-function sa aton serotonin. So, kinahanglan Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea ikaw adlaw-adlaw. Okay? Isa ka tibag, butangan ininit nga tubig, kag imnon. Pero inang isa ka tibag, good for 1 liter na siya, magkapaayaw gid ka mo, kag hindi lang niya sila nga ikaw lang ang makagamit, kag makabenepisyo sang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea, kundi bugos gid nga pamilya. Pwede na mabakal dira man sa mga butika sa inyo lugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag syempre sa tanan man nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa tanan nga, Sincere Drugstore kag Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga, The Generics Pharmacy. Balikan na ito na nga atong sa letter sender sa karoniya nga hapon sa pilaman ka mga opinion sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa aton text hotline halin kay 4898. Good PM Tita Wilma Guro ang maayo ihatag na lang nila ang balay sa ilagi ni kanan kag magtukod na lang sila sang balay bisan gamay lang anay. Total duha pa man lang sila para matawhay Tita Wilma. Matinguha lang dugay maka-survive gid na sila liwat. Okay, 4898, madamo gid nga salamat. Good PM, ang mahambal ko kay Ashley, di lahog ang pagpangabuhi, kinanglan hugot ang pagpangabuhi, kag kunhapaw, hindi na lang. Ang ending, mangayo ko, textmate, taga Victorias lang. Abaw, girl lang ta. Okay, sa gusto makig-textmate sa iya, girl, gusto niya, ari nga cellphone number 0947-157-8030. Again, 0947-157-8030. Salamat gid sa imo. I will be here. Mayong hapon, Tita We, mahambal ko lang kay Sender, storyahon niya ang soon-to-be husband niya, nga mas maayo gid siya, nga maglain sila balay, nga sila lang, kag hindi sa tanan nga oras, maghahang panay kamo kay parents nila. Kag mas nami iya nga kamo lang para mabalaan mo gid kung paano mag-handle sa pangabuhi ninyo. Ang mga ginikanan niya magaguide lang na sa inyo. Kay kabudlay, nga opod kamo kag ginikanan niya, kag hindi kamo kaplano sang inyo. Istoryahan lang ang manginbana mo, kag plano kamo sang inyo. Okay, 6921, madamo gid nga salamat. Magluwasin natin, may upod para padang mga kauto diyang may pangabuhi. Okay, 7450, good PM to we. Ako baladay, hindi ko kasaho maglumon, nabudlayan gid kuya. Ngita kamo balay after kasal nyo. Hatag sa parents niya ang balay. Salamat tawe. 7450, salamat gid nga madamo sa imo. Sige, suportahan nyo man hambal tawe. Okay, Good PM tawe. Monitor lang kami di sa program. Mugwit ko lang da sinang Corny. Gagapataya is TL, San Sitio, Paloy-Poy, si Regini, San Sitio, Pugad, Barangay Tanawan, Kabangkalan City, 1281. Salamat gid. I'm made for. Good PM, tawe bisan ako day nabudlayan pero maayo siguro day. Plano gid kamo sang maayo. Ha? Kon kasal na kamo punda na lang kamo sang kaugalingon yung ilistaran. Budlay bala nga isa kamo kakaldero. Maayo gid siya nga duha lang kamo ana masugod kay balaan mo kun pila kagantang inyo konsumo. Salamat gid Tita We. 5119 abi mo madumduman ko na nga mga dinalan. Dito si lula ko. Si nanay ko man.
Okay, siling naman ng 7645. Good PM, Tita We. Ang ma-advise ko, manami kung magpain. Sa tawag nga pangabuhi, kung pinsaron gid sang una nga panahon, kung ikaw single, may napundar ka, bilin ginaya. Kung may napundar ka, bilin ginaya. Kay sakop ka pa, sugod lang sa pinakagamay nga butang para indi gamo. Kag tawhay para inmo, amo lang na ang mahatag kung alay kay para sa letter sender mo. Aman siya intan na sang himamaylan 7645. Mo mga nanay gitood. Salamat gid. Namian gi ko magbasa patani mo. Dali pangabuhi niya mo 48. 28. Ay, oo. Di na to. Hambal naman ni 7430, insakto to, 7437. Napindot, kumain adali gid lang balatawi. Good PM tawi Ashley, we couldn't deny that we Filipinos have possessed generous heart. However, I think at this point, need nyo naman magplano para sa inyo self. At this point, I don't think very need ya gid ang pag-intindi kag pag-support sa iya. Try to talk to your boyfriend and make a solution to your problem. Explain well your point so that he may open his mind to do such actions to resolve that somewhat difficult scenario. Yes, budlay gid ya. Go, kaya mo na Albert of Kabangkalan. Higlawan si Tawe sa imo ba? How are you? Thank you so much. Isa na lang. Hambal ni Inday Lenny ho, para sa letter sender, maayo gid taya nga may balay gid sila. Nabatian mo na, Inday Ashley. Nami gid kuno nga may balay ka mo. Nami pagidman kung sigihon ko tani basa. Galing si Tita Wilma horoscope pa. Gani, relax lang ka mo dera. Tawe, nagapamatig ko dis sa bago live sa imong programa, Garcia Family lang da. Kay Fred Gomez, thank you gid kay Michelle Baikin. Good afternoon, Tita Wilma. Michelle, thank you. Mayong hapon, Tita Wilma, always live watching from La Granja, La Carlota. Wake up, Salamat gid. sun does not appear. Okay, mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala. Teresita Quinto, mayong hapon Tita Wilma, always live watching from La Granja, Carlota City. Kag kay Roderick Dombrique Turingan, kay Tuto Philip Ken Alonzagay. Mayong hapon man dira. Kag kay Inday Len Dinoy, salamat gid. Kay Percival William Moore, salamat man. Tita Wilma, pagwit lang kay Lola Maring, nga nagapamati subong. Villa Cita family, kag Becker family. Kag subong man, mayong hapon lang tawi, lihog lang kubi. Di na to, nadula siya. Condolence lang da sa family Abria, sang barangay Bata sa Somil. Ang barangay ni Orlando Abria, ara sa hinigaran sa sitio Bao, sakto na Bao. Ginahaya sa balay sang iya bata nga si Mary Grace Mondido. Salamat kiti tawi ahalin kay Welina Porcel. Okay. Mayong hapon lang tawi, liyog lang tamyo kay Jaron Regala kag si Lola Aida Bangkaya sang Udyong Moises Padilla. Kag subuman kay Rovelyn Pagwit po sa family ko sa Davao City, watching live from Singapore. Greet ko asawa ko sa Manila, ingat ka palagi dyan. Greet ko man family Muzones kag Cabrillos family from Che Muzones Cabrillos. Tita We, watching live diri sa Murcia, please greet family Dinoy dira sa Barangay Bata, Tita We. Pangapita. Salamat Inday Len Dinoy, kag kay Adorasyon Aspan, kag kay Parthery Miraflores, kag kay Patigas. Ayo, horoscope ta Tita Wilma, dali gid lang. Sa atin horoscope karon nga adlaw Biyernes. Nobyembre 19, Nobyembre 19, tawi man 29 na. Nobyembre 29, tuig 2019, unahon naton ang mga Sagittarius. Mga nag-celebrate sang ila birthday karon nga adlaw. Di mga Sagittarian, sila Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, ay kay Sally Carman Trio. Happy birthday, ha? Kay Sally Carman Trio sang no, let's see happy birthday kay Mama Eka. Happy birthday man sa imo. Inyo horoscope nagasiling, hindi kamo magpangutang karon nga adlaw, o kung hindi man kamo magpautang kay sigurado hindi kamo mabayaran sa natalana nga panahon, o kung hindi ka man makabayad sa natalana nga panahon, hindi ka magpahulam sang gamit tungod sigurado nga ay wala na, madula na kag hindi mabalik
Kag kon mabayaran man o kon mabalik man, madugayan pa. Kag kun may ginpautang ka sa guitar yan, hindi ka manukot subong nga adlaw. Kay nga mauyang ka lang sang panahon mo. Maswerte mo nga numero 19, 37 kag 42, lucky color yellow. Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9. Capricorn yan, kung nakahimo ikaw sang sala, hindi pag-ibasol sa iban. Kung ano man ang nahimo mo, akuon mo, konsumbatan ikaw, panindugi na. Sa paghimo naman sa sala, kung nakasala kagid man, matadlong mo ang hindi husto, kag mangin leksyon ay nasa imo nga hindi na dapat masulit pa. 9, 11, 26, kag 37, mga maswerte mga numero, lucky color blue sapphire. Yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Magpangamuyo ka nga ang imo madiskubrihan makahatag sang kalipay. Preparar mo ang kaugalingon mo. Kung ang imo madiskubrihan magahatag isang hinakit o kung sakit sa balatsakon, prepare na. Tanan nga problema, tandaan mo lang, Aquarian, may katumbasin nga solusyon. Gani, hindi ka magpataranta, relax lang. 8, 9, 23, kag 33, mga maswerte mo nga numero, tangerine is your lucky color. Kag Pisces, Pebrero, 19, tubtob Marso, 20. Ginaangkon mo ang mabasko nga ESP karon nga adlaw ko ang imo extra sensory perception. Kag dako ina nga bulig sa imo sa paghimo sang sensitibo nga klase sang desisyon. Saligan mo nga ang imo panagupnop matuod ina kag mangin matuod, pero mas maayo kung mapamatud-an mo anay sa pisikal nga ebidensya antes ikaw magkomentar. 13, 15, 35, kag 41, lucky color ocean blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, mas maayo ang resulta sa imo trabaho kung ginaugyunan sang tanan. Gani hindi kadira iya magpa-as if nga boss ka o kung ipakita nga masarangan mo nga ikaw lang isa ang magtrabaho sina. Nami, syempre, may partisipasyon ang tanan. Ha? Hindi pag idalok sa pareho mo ang bagay nga imo nahibaluan. Ha? Kay nga pasalamatan ka gina nila nga ipaambit mo sa ila ang imo ihibalo o kung ang imo kaalam. Mangin maalwan ka. 4, 14, 31, kag 40, ang imo masuwerte nga numero, lucky color scarlet. Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20. May palatandaan nga problema nga mag-aabot. Nga may problema nga mag-aabot within the family. Kung hindi mapangitaan gila ang solusyon, ang amo nga problema, syempre hindi mangin maayo, no? Maganda ko ina. Tandaan mo lang ang gamay nga problema kung kabigon mo, dapat dumdumon mo para hindi ina siya ang halinan sang pagkaguba sang pamilya. Maswerte mo nga numero 27, Justin 9, kag 37. Lucky color aquamarine. Gemini kita, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, kung mahimo, Gemini, bulubalansi, haman sang maayo ang tanan, may angot sa imo kabuhi. Sa imo love life, sa imo trabaho, sa mga kaupdanan mo, kag kung ano pa man. Ang paghatag mo sang dakong atensyon, kag sobra nga inuras sa isa ka bagay, abi mo kung ano makahatag ina sang hinakit sa iban. Your lucky numbers, 14, 15, 32, kag 42. White is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kung masarangan mo nga kontrolon ang imo balatyagon, makaangkon ka iya, yes, sang kapinasahi nga maangkon mo ginatawag ba lang self-control sa bisan ano nga sitwasyon nga sang una, garia kaya dayon mo, hindi mo mapunggan ba lang imo nga emosyon. Makaangkon ka man sang pagsalig sa kaugalingon mo sa bisan ano nga desisyon nga himuon mo karon nga adlaw. 9, 13, 37, kag 38, imo masuwerte nga numero, maroon is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Tungod sa imo emosyon, kung balatyagon sa imo asawa, bata, sa imo abyan, kung upload man sa trabaho. Inang emosyon bala nga daw, malayo ang balatyagon mo sa ila.
Abi mo, bisan imo ya pala feeling mo na sa ila ha nga do kalayo sa ila sa imo, pero abi mo baliskad ang ila balatyagon towards sa imo na maayo iyang balatyagon nila sa imo. Maswati mga numero 2, 19, 22 kag 27, lucky color beige. Virgo, Agosto 23, Tubtob, Setyembre 23. Moderno na ang panahon, gani baguhan na ang pagpangariglo mo sa kaugalingon mo. Kag matingala ka, may damong magadayaw sa imo. Dula aman inang batasan mo nga hindi na namian sa mga upod mo da sa inyo balay, hindi na namian sa mga friends mo kung upod mo man sa trabaho. 12, 18, 28 kag 39 imo maswerte nga numero, Virgo imo lucky color dollar green. Action Radio Philippine Standard Time, imponto alas 3, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Okay, padayon man si Tita Wilma, pero syempre nga ito na ni Xanthan Plus Coffee Mix para sa mga nervyoso sa pag-inom sang kape. Kaya sila nila tawag, gapalpitate, kung nabla mag-inom ko kape mo, gapitik-pitik ng akon mga unod-unod. Ay siling ko, try mo, Xanthan Plus Coffee Mix. Yan, so far, do okay man suno sa iya. Gani ikaw, hindi ka nang pinervyos, Xanthan Plus Coffee Mix. Okay? Pwede na, mabakal dira sa mga tsindahan sa inyo tag sa kalugar. Kag, pwede na, mabakal iya online. Pagi sa www.kalusuganyan.ph kay sa Facebook page Kalusugan Yan. Kag ang authorized online distributor sang Xanthan Plus Coffee Mix ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Pero tapuson tagid Tita Wilma ang nabili natin nga zodiac sign para sa itong horoscope. Yes, Libra na kita sa mga Libranians. Nitaw si Tiyambre 24, tubtub Oktubre 23. Disiplina sa kaugalingon ang dapat mo at tubangon kag himuon. Kung may mga importante ikaw nga lalaktan, kung may importante ikaw nga schedule karon nga tunan mo sang maayo. Ripasuwa sang maayo. Kag temprano ka pa matulog. Okay? Likawan mo ang anuman nga sa invitasyon nga mo makadulot isang katuyo sa imo sa tion sang pagtrabaho. Lucky color, pink, lucky numbers, 4, 9, 26, kag 39 sa mga Scorpio. Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang pagkanervyoso, Scorpion, inatungod man sa stress kag sobra-sobra nga kakapoy. Kung palainom ka kape, tion na para nga magbago, siling sa imong siling sa imong horoscope. Kung palainom ka kape kag ninanervyos ka, inom ka chow con herbal tea, baw, kundi hiyang ang lawas mo, okay? Ang pa-therapy, kung pagpamasahe, paano lang na pa-relieve sa mabatyagan mga kakapoy kag stress. Himua ina. Okay, Scorpio? Just 6, just 8, 29, kag 39, imo mga lucky numbers, imo lucky color, green. Tibatian nyo ang inyo tag sa zodiac sign para man sa inyo tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Biyernes, Nobyembre 19, tuig 2019. Yes, salamat man kay Amor Malayang. Thank you so much. Dara man kay Fem. Ara ka mo da. Okay, thank you so much for joining. Kay Cheryl Tulayan Arajola, Tita Mayong hapon, pag-greet po ako family Arazola, kay sa family Diseo. Sa Barangay Banago, madamo nga salamat, Tita Wilma from Cheche sa Pasig City. Galantaw ko sa live. Thank you, Tita. Sa nasiling na nato, Nobyembre 29, tuig 2019. Kag sa ito naman countdown, we only have 26 days before Christmas Day, December 25, and 33 days before New Year's Day, January 1, 2020. Si Tita Wilma, nagabilin sang quote neton for today. If you love life, don't waste time. For time is what life is made up of.
I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo tanan. Kag salamat man sa akon mga partners sa Technical Control, Action Henry Espolgar, kag Action JM by Kin. Kag sa ngalan man sa among Station Manager, Action Nona Di Mala Magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma magapaalam na. Tubtub naman buwas standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon